Sa number 3, mga nag-expire nga bakuna ang ginbakal sa Bacolod City sa AstraZeneca Pharmaceuticals ang mahimo mangin kabahin sa patigayunon nga Congressional Inquiry. May report si Nico Delfin. Wala pa sang nabaton nga notice ang local government sa Bacolod halin sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated angot sa baleran para sa kapin 650,000 doses sa COVID-19 vaccine. Kapin sa 434,000 ang nag-expire sa Department of Health Central Office sa Manila. Suno kay Dr. Carmela Hinsoli, pamuno sang City Health Office, may 20,000 doses ang bakuna ang na-deliver sang Hulyo pero wala ini maubos antes nag-expire. Ang anak-anak naging kami nga katambot sa among katambot. So when you expired at 20,000 I vaccine? know, we requested and inhabol naman for the last 2 weeks. So, indicate na lang po ang 20,000. Yung mga wastage. Si Mayor Albi Benitez ang nangayo na sang bulig sa national government para masettle ang balayran sa mga nag-expire nga bakuna nga gin-advance purchase sang Linardia administration. Suno kay Benitez, ang mga nag-expire nga bakuna ang mahimo mangin kabahin sang natalana nga Congressional Inquiry. It's not just Bacolod. There are several other LGUs as well as the national government that has expired vaccine. Kung hindi ko ganito magsala, galambot billions ang vaccine na nag-expire sa atin. And that will be a subject now for our Congressional Inquiry. Samtang karon nga nagahilapit naman ang pagbalik sang face-to-face classes sa Agosto 22, mabaskog ang ginahaylo sang pamunuan sang CHO ang mga ginikanan nga pabakunahan na ang ilang mga eskwela nga kabataan. We strongly advise the parents to have their kids vaccinated. Para at least na wala inhibition sa forthcoming school openings. Ina-advise na natali pala, itanawin nila ang future sa kabataan. Kag ang health ng kabataan. Kung ikaw man ang parent, would you want your kid to be exposed to those na non-vaccinated? Kung siyempre hindi. Prioridad man sang Benitez administration ang kampanya kontra dengue kag ang paghatag solusyon sa posible paggutok sang trapiko sa pagbukas sa mga pampubliko nga eskwelahan. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.